Pulong sang Diyos, labi pa nga igapalapnag pinaagi sa paglubad sini sa nagkalain-lain nga lengguwahe. Inigitutuka ni Julius Belacaol. Sa selebrasyon sang ika-123 katuig sang Philippine Bible Society, labi pagin nga pasanyugon ang pagpalapnag sang pulong sang Dios sa bulig sang pagpanagtag kag pag-translate sang Biblia sa nagkalain-lain nga lengguwahe. Ang Philippine Bible Society ay isa ngayon sa mga pinakamalakas na Bible Society sa buong mundo. Kanya ang Philippine Bible Society ay kumisa na hinihinga ng tulong para gawin yung translation ng Bible sa ibang bansa. Suno sa PBS, sa nakaligan nga 41 anyos, 519 million ka Biblia kag Bible materials ang ilan na napanagtag sa bugos nga pungsod. At least yung physical Bible na susulatan mo, nababalikan mo, mabilis. No? Kaya relevant pa rin ang printed Bible. Hindi mawawala ang printed scriptures. Pero nagadungan man sila sa mga pagbago sa teknolohiya para madulong ang pulong sang Dios sa tanan. Bisan pa sa kabataan, pareho sang paghimo sang animation sang pila sa mga istorya sa Biblia, pareho sang talinghaga ng alibughang anak. Nga ginistorya sa mga karakter nga sanday Bib kag Leah. Ang sabi sa Biblia, magiging anak tayo ng Diyos. Pero labaw pa sa simple nga pag-angkon sang kopya sang Biblia, ang importansya nga tunaan kag insyendihon ini para mas makilala pa ang Dios kag mahibaloan ang iya tinutuyo sa kabuhi sang tawo. Yung mga katotohanan na nasasaad sa Biblia, these are the words of God. And in whatever time, they will always be the same because the Bible contains eternal values. Julius Belacaol, 1, Western Visayas.